Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Regional Office ng Department of Agriculture ang nagapakit-angot na sa karon sa mga banwa ang syudad sa Negros Occidental para sa random sampling. Ini kasunod sa pagkapatay sa masobra sa 2,400 ka mga baboy sa probinsya. Sunod sa kay Albert Barogo, ang Regional Executive Director ng Department of Agriculture, ang katapos ang Regional Office upod sa personnel sa Provincial Veterinary Office ang mga patigayon sa random sampling. Ang testing sunod sa iya ang patigayonon sa laboratory sa probinsya pati na sa region. Kung mapadala ang sample, buwas nga adlaw sa Lunes ginapaabot ang resulta. Ang bilog nga 27 ka mga sample nga ginpadala sa probinsya damlag pa sa DA ang negatibo sa African swine fever. Sunod sa kay Barogo, ang natungdan nga samples ang gikan sa Banwa sa San Enrique. Nagpositibo sa hog cholera ang mga baboy nga ginreport na patay sa Banwa kag syudad sa Negros Occidental sunod sa PVO nga nagdangat sa 2,421. Ang Bago City ang may pinakamadamo nga record nga napatay, 755. Mga sulusobra sa 3% ini sa bilog nga populasyon sang baboy sa syudad sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo. Sunod sa kay Yulo, isa sa ginapatuman nila karon ang mga barangay nga apektado sa hog cholera sa barangay naman lamang mismo Makabaligya. Kahapon, nagpagawa na si Governor Eugenio C. Lacson sa executive order nga nagatuga sa incident management team. Tuyo sini nga pagpahamtang sa mga tikang kontra sa animal biosecurity threat, kasubong man pagpabaskog sa mga pagpatrolya sa seaport, transportation terminals, kag borders para malikawan ang paglaptas ng swine disease. We isolate ang sale of hogs in the affected area strictly inside that zone. No, there's a zone that dira mo lang hindi mo mapagwa ang imong baboy, dira ka lang makabaligya sang imong baboy within that area lang. So that is strictly being implemented since I'd say close to 3 weeks ago.